Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mag-asawa nga senior citizens ang patay sa sunog nga nagluntad sa Bacolod City kainasang kaagahon. Wala makaluwas kag napatay ang mag-asawa nga Edison Sr. kag Emeline Hibyunada sang matrap sa sulod sang ilan nasurog nga balay sa Turquoise Street sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City kainasang aga. Nagwa sa pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection nga nagtingwa pa si Emeline nga luwason ang yabana nga bedridden ugaling nakakandado ang ilang nga gate. Ang mag-asawa ang ginaupdan sang caretaker kag nagabulos-bulos man bantay ang ilang mga kabataan pati na mga apo. Pero natabuan nga wala sila sa may nakaupod kagabi kag natabo ang sunog. Ginpahayag ni City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip nga kapin sa 3 million pesos ang halit nga natugas ang sunog. Hindi pa mapatod kung ano ang ginalinan sang kalayo kag kung diin ini nagsugod. Ang mga kaingod balay sa mag-asawa ang nagsiling nga antes pa man natabo ang sunog, nakabuno ang mag-asawa angot sa problema sa ilang air conditioning unit. Ini karon ang ginausisa sang BFP. Dingli 8 PM naghalin ang ilang bulig, no, and sa bilog nga gabi hasta natabo ang sunog, duwal lang gid ka senior citizen nato nga ara sa ila panibalay. Ilang balay, but sad to say ang design sang ilabi nga balay may mga grills na siya palibot, no, even ang aton nga mga bombero na budayan kita pag respondi una kay we have to conduct forcible entry paano abid nga makasulod kita sa balay no nga mapatay nato ang kalay.